Sa sinadya kalisod kita nagatubang diri, bisan diin pa kami dalon, hindi gid malipatan ang barangay nga naghatag kusog kagalipan. Kami ang batang Zone 3 sa pag-abot sang mga handom, ang paglaom kag paghigugma amon gid ginahandom. Magpadayon batang Zone 3 hasta magtigulang diri gid ang akon tuluyan. Kami ang batang Zone 3, padayon sa pagandum, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliw sa magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginaatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madulaan paglaom. May basdamlag nagahulat sa mga pumuluyo, sa pagbulig masaligan man, malapit sa dagat ang pangabuhian sang alustanan, ang pamakas kag pamulad ang amon pangita. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliw sa magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Pum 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 pum. Sa puro uno madamo gid tumuluo, nagabuligay sa tagsa-tagsa katawo. Puro dos nga mataway kakahilwayan ng ila tanan luyan. Puro tres nga malimpyo kag disiplinado, ginaatipan sang tanan. Puro kwatro padayon sa pagtinguha, mapisan kag may kinaiya nga talento. Ini nga lugar magapabilin nga manguna sa ano man nga butang. Kita tanan nangin batang Zone 3, sa sinadya kalisod kita nagatubang diri, bisan diin pa kami dalon, hindi gid malipatan ang barangay nga naghatag kusog kag kalipan. Hey! Kami ang batang Zone 3 sa pag-abot sang mga handom, ang paglaom kag paghigugma amon gid ginahandom. Magpadayon batang Zone 3 hasta magtigulang diri gid ang akon puluyan. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandom, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliw sa magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa estansya nga probinsya, sa baybayon nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Isang may mga kalisod nga ginatubang, nagapadayon sa pag
buwas damlag nagahulat sa mga pumuluyo sa pagbulig, masaligan man malapit sa dagat. Ang pangabuhian sang halos tanan, ang pamakas kag pamulat ang amon pangita. Kami ang Batang Zone 3, padayon sa paghandom sa kalisod kapag dilaw. Kami wala kahadlok, magiliw sa mag-intindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Kami ang Batang Zone 3. Sa purok uno, madamo git tumuluo, nagabuligay sa tagsa-tag sa katawo. Purok dos, nga mataway kag kahilwayan ng ilatanan, luya. Purok tres, nga malimpyo, kag disiplinado ginaatipan sang tanan. Puro 4 padayon sa pagtinguha, mapisan kag may ginaiyang nga talento. Ini nga lugar, magapabiling nga manguna sa anuman nga butang. Kita na nananging Batang Zone 3 sa sinadya kalisod, kita nagatubang diri. Bisan diin pa kami dalon, indigit malipatan ang barangay nga dagat at kusog kag kalipay. Kami ang Batang Zone 3 sa pag-abot sa mga handom, ang paglaom kag paghigop niya. Amon gid ginahandom, magpadayon Batang Zone 3 hasta matigulang, diri gid ang amon puluyan. Kami ang Batang Zone 3. Sa estansyang nga probinsya, sa baybayong nga banwa, ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iyang ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginatubang, nagapadayon sa pag-uswag, hindi madulan paglaom. Di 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 madulan paglaom. May buwas damlag nagahulat sa mga pumuluyo sa pagbulig, masaligan man malapit sa dagat. Ang pangabuhian sang halos tanan, ang pamakas kag pamulad ang amon pangita. Kami ang Batang Zone 3, padayon sa paghandom sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, maghiliw sa magtitindihan ay pagsinadya para sa sunod nga henerasyon. Pagsinadya para sa sunod nga henerasyon. Pagsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa purok uno, madamo git tumuluo, nagabuligay sa tagsa-tagsa katawo. Purok dos, nga mataway ka, kahilwayan ng ilatanan luya. Purok tres, nga malimpyo kag disiplinado ginatipan sang tananan. Purok 4, padayon sa pagtinguha, mapisan kag may kinaiya nga talento. Ini nga lugar, magapabiling nga manguna sa naman nga butang. Kita tanan ng Batang Zone 3 sa sinadya kalisod, kita nagatubang diri. Bisan din pa kami dalon, hindi gid malipatan ang barangay nga naghatag kusog kag kalipay. Kami ang Batang Zone 3 sa pag-abot sa mga handom, ang paglaw kag mahigo
panlanuya. Sa istansya nga, probinsya, sa baybayon nga, banwa. Ang barangay nga ginhalinan, Zone 3 ang iya ngalan. Bisan may mga kalisod nga ginaatubang, nagapadayon sa pag-uswa, hindi madulaan paglaom. May buwas damlag nagahulat sa mga pumuluyo, sa pagbulik masaligan man malapit sa dagat. Ang pangmabuhian sang halos tanan, ang pamakas kag pamulad, ang amon pangita. Kami ang batang Zone 3, padayon sa paghandong, sa kalisod kag pagtilaw. Kami wala kahadlok, paghiusa, magintindihan ay magsinadya para sa sunod nga henerasyon. Sa purok unod, madamogig tumuluon, nagabuligay sa tagsa-tagsa kataon. Purok dos nga mataway kag kahilwayan, ang ila tanan luyag. Purok tres nga malimpyo kag disiplinado, ginatipan sang tanan. Purok kwatro, padayon sa pagtinguha, mapisan kag may kinaiya nga talento. Ini nga lugar magapabiling nga manguna sa anuman nga butang. Kita tanan nangin batang Zone 3 sa sinadya, kalisod kita nag-atubang diri. Bisan diin pa kami dalon, indigid malipatan, ang barangay nga naghatag kusog kag kalipay. Kami ang batang Zone 3 sa pag-abot sang mga handom, ang paglaom kag paghigugma amon gid